Mayong hapon Negros, ining Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Isla sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kag karon sa naman kami mabatian sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari na, top 10 nga mga balita subong adlaw. Negros Oriental Governor Ruel Digamo ginlubong na sini nga hapon. Tatlo ka mga salakyan nagkarambola sa Sagay City, isa patay. Congressman Arnie Teves naghinyo sang duha ka bulan nga leave of absence sa Kamara. Mga tulan sa tao nga nasulod sa sako nasapod sa banwa sa Murcia. Kag sa good vibes, Sinigayan Festival 2023 nagsugod na. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, masobra sa 15,000 ka mga tumalanaw ginapaabot sa pagbalik sa 25th Kadalagan Festival sa Victoria City. Nakahanda naman ang seguridad para sa pagbalik sa kapestahan makaligad ang duha ka tuig nga epekto sang pandemic. Yari ang report. Nakahanda na ang puwersa sa kapulisan pati ng mga pasilidad sa Victoria City sa launching sa ginakabig epic and grandest comeback sa 25th Kadalagan Festival sumugod buwas. Suno kay Mayor Javi Benitez, mas ginpabaskog sang syudad ang kahiwatan ang mga ginapaabot nila ang pagdagsa sang masobra 15,000 ka mga tumalanaw. So be very safe. Kag may halata ng mga volunteer groups na para makabulig sa ever magdamo-damo kitang tao kasi yung understand nga star-studded. This is going to be a very safe and secure festival. And security is number one. Security is number one. Upod sa pagdumdum kag pagkilala sang kadalagan sang syudad sa cultural kag historical nga bahin, ang balantayan nga 2023 Kadalagan Queen Coronation Night sa Sabado sang gabi sa Victoria City Coliseum. Nalakip sa magabuylog sa okasyon ang singer-actress nga si Sarah Geronimo kag bana nga si Matteo Godicelli. It's free. To make clear, this event is free. First come, first serve. Dahil ka pamangkot kung hindi ka avail sa mga tickets. This is free. Halin sa celebrity host nga Sanday Marco Gumabaw kag Miss Universe Philippines 2020 fourth runner-up Billy Hackinson, yara man ang mga celebrity judges nga Sanday Daniel Matsunaga kag Miss International 2016 Kylie Versosa. So please come. We have a lot of exciting musical performers and activities for all of you. March 17 will be Kong Kiko's Day. We will have Brownman Revival in Cali Island. Mangin highlights ang tuigan nga Charter Day celebration sa Marso 21 ang Charter Parade with float competition, mas wedding kag palarong Pinoy. May charter concert man upod sa banda nga December Avenue kag Project Juan Band. Sa number 9, gin-report na sang Commission on Elections sa PhilHealth ang natabo nga paggamit sa mga peke nga PhilHealth cards sa mga voter applicants nga nagparehistro. Suno kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, ang PhilHealth man mismo ang nag-certify nga peke ang ID kag yara na sa PhilHealth ang pag-file sang kaso pending sang investigasyon. Suno kay Ananoria, natabo man sa Bacolod ang mga insidente. Posible man nga may kasubong nga kaso sa iban nga banwa kag syudad. May 15 ka mga voter applicants nga gin-disqualify sang Bacolod COMELEC bangod sang paggamit sang peke nga PhilHealth ID. Suno kay Bacolod Elections Officer Katrina Trino Cania, mayoriya nga nagamit sang peke nga ID ang gikan sa Barangay 29 sa Bacolod. Gin-report na mo sa PhilHealth and I think ang PhilHealth man ang certify nga fake ang ID. So it's up to PhilHealth to file the cases or perhaps samon man pending ang investigation. So kung may kaso sa Bacolod, posibilidad sa iba ng mga bandaw syudad may mo man ang kaso. Yes, that is correct. Mo nang ginapabantayan manamon pero most nga mga na-discover sa Bacolod eh. So that is a good thing, no. I think that's a good suggestion. We will try to screen also sa iba nga mga municipalities. Sa number 8, lalaki nga nalakip sa listahan sang utod nga mga kamot
kag utod man sa nga ginaligar gang leader nga si Aki Quadra ang nadakpan sa bypass operation. Arestado sa bypass operation kahapon sa Purok Sigay sa Barangay 2 sa Bacolod ang duha ka persona nga ginakabig high-value individual sa Police Station 2. Isa sa mga nadakpan amo si Noel Diaz ukon alias Jack nga nalakip sa listahan upod sang utod nga mga kamot nga nasapuan sa muman nga barangay sang Enero. Upod man nga naaresto amo si Carlo Quadra nga anak ni Belinda Quadra nga yara man sa listahan. Si Carlo ang utod sa napatay nga leader sang criminal gang nga si Aki Quadra. Nakuha silang malapit 14,000 pesos nga balor sang suspected shabu kag 600 pesos nga balor sa ginapatian marijuana. Detained sila karon kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa ila. Sa number 7, tulaan ang nasapuan nga nasulod sa sako nga ginbilin sa kilid sang dalan sa Banwa sang Murcia. Nasapuan kahapon sa kilid sang dalan sa barangay dam site sa Murcia ang ginapatian tulaan sa isa ka tawo nga nasulod sa sako. Nakit ani sa nagapangutan nga yara lang kitaon sa bukas nga sako nga upod man sa mga sako sang basura. Sang ginusisa sang PNP, nakita ang karubkob. Gani dako ang ilang nga pagpati nga ini ang tulaan sang isa ka tawo. Posible nga ginbilin lang sa mga lugar kag madugay na ini nga nahaboy. Ginpaidalom sa skeletal examination ang tulaan sunod sa PNP, agud may baluan ang dugang nga detalye sang amo nga persona. Padayon pa karon ang ila pagpang-usisa. Sa number 6, driver sang van patay matapos nga bakabunggo sa ginasundan nga truck. Patay ang driver sang van nga si Errol Panilagan matapos ini magbunggo sa ginasundan nga truck kaina sang aga sa access road sa Barangay Fabrika sa siyudad sang Sagay. Sa investigasyon sang PNP, pareho nga nagadalagan gikan Sagay padulong Bacolod City ang truck kag ang van sang inali nga mag-overtake ang van siya sini ginasundan nga high ace. Mahimo sunod sa PNP nga wala makita ni Panilagan ang truck sa unahan bangod sa taklaro ng dalan gani nagbunggo ini rikta sa likod sang truck. Matapos makabunggo, nagbunggo pagid sa likod sang van ang high ace nga iya gin-overtikan. Gindala pa sa ospital si Panilagan apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 5, cholera outbreak. Ining natabo sunod sa DOH Central Office sa San Carlos City matapos ma-record ang pagtimbok sang kaso sang diarrhea sa syudad. Sunod kay Joe Ricalex Alingasa, ang spokesperson sang syudad, kasunod sang ilan na baton nga konfirmasyon sang Biyernes gikan sa Epidemiological Bureau sang DOH Central Office, ang ginakabig nila nga diarrheal outbreak sadto, isa ka cholera outbreak. Sa 22 ka specimen nga ginpadala sa Research Institute for Tropical Medicine, 7 ang kumpirmado nga cholera cases. Sunod kay Alingasa, automatic naman nga ginkabig ang nabiling nga kaso mga cholera. Gin-report sa San Carlos ang pagsaka sang kaso sang amoebiasis sa lugar. Patag ni Alingasa, ang amoebiasis sa Masami may clustering, pero natabo ang bilog nga syudad ang apektado. Kinaiya o kon characteristic kung mag-igo ang kolera suno kay Alingasa. Pero sa karon hindi man lubos na mapatod pa kung ano ang gintunaan sang kolera. Pero namutikan nga may mga sources ang tubig nga katupad sa mga drainage na submerge sa mga kanal. Padayon ang kampanya sa Zero Open Defecation suno kay Alingasa. Ginaduso man ang pagpasiguro sang matinlo nga source sa nga tubig lakip na matinlo nga paghanda sa mga pagkaon kag sa tanan nga tion magmangin malimpyo sa gawi kag sa palibot. It was cholera outbreak, and then out of the 22 specimen sent to RITM, around 7 ang na-confirm it was cholera. Okay. So automatically, all the rest, they consider it as cholera. The characteristic of a cholera is different from amoebiasis. So amoebiasis, according to them, they were quite suspicious that this is not just amoebiasis. Because amoebiasis is cluster ang contamination niya. So ang natabo diri is the entire city kit may ara kay. So Sa number 4, may 18 milyones pesos nga shipment
gikan sa Negros Occidental ang apektado sang ginpatuman ang pork ban sa Cebu batok sa isla sang Negros. Suno kay Doktora Placida Limana, ang OIC Provincial Veterinarian, wala sa gihapon makasabaat ang probinsya sang Cebu sa letter of appeal nga ginpadala para kuntani matugutan ang Negros Occidental sa pagpasulod kasubong man sa paglabay sang baboy, pork kag pork meat products sini. Sa karon suno kay Limana, nangita na sang paagi ang mga hog raisers nga tigayon sila sa gihapon makadeliver sang ilang nga mga produkto sa iban nga bahin sang Mindanao, Samar kag Leyte. Bisan pa wala na ginatugot sang Cebu nga silang makalabay para sa ilang nga delivery. Mas mahal sa karon ang bag-o nga ruta bangod suno kay Lima, mas naglayo. Naga-deliver sa average sa nga 1,116 kababoy para ihawon ang probinsya sang Cebu, Leyte, Samar, Luzon kag Mindanao kada semana. Sa Cebu, naga-deliver pagid ang Negros Occidental sang baboy nga mga lilitsunon kag frozen products. Sa kabilugan, 18.1 million pesos man ang balor sang sining nga mga delivery nga karon apektado bangod sang banning. So nangita na lang sila sa other way. Medyo mahal-mahal pero at least na makapagwa sila. Transport cost kay tungod nga mapalayo sila mo. Pero at least may ara sila way kung paano nila ipagwa ang baboy. Sa number 3, pamuno sang Association of Chief Executives ng Negros Occidental nga si Victoria City Mayor Javi Benitez nagapati nga dapat unahon ng peace talks antes pa man armahan sa mga kasubong niya nga government officials ang ilang mga kaugalingon. Nahangpa ni Mayor Javi Benitez ang pagkahangawa sa seguridad sang kasubong niya nga mga government officials makaligad man sang pagpatay kay Governor Ruel Digamo kag sa 8 ka iban pa sa Pamplona, Negros Oriental. Nangin sunod-sunod man ang pagpatay sa pila ka mga government officials sa pila ka mga lugar sa probinsya, butang naging kondenar sang mga senador. Pila sa ila, gilayon nga nagpractice sa firing range sa tuyo man nga mapangapinan ang kaugalingon. Para naman kay Mayor Benitez, mas nagakaangay nga tagaan prioridad ang peace talks antes pa man armahan ang ila kaugalingon. Nagapating alkalde nga paagi sa paginunanon. Sarang matagaan sang solusyon ang mga tensyon nga posible magresulta sa kalakasan. I strongly condemn ang natabo sa Negros Oriental. It's never worth it. No? It should never happen on these kinds of things. And fortunately, sa aton nga probinsya, we don't have that level of political tension. And going back to the ideas ng mga senators and mga mayors, I think first, again, we should strike peace by having discussion, dialogue before we get to that. Sa number 2, Negros Oriental Congressman Arnie Teves naghinyo sang 2 ka bulan nga leave of absence sa Kamara. Nagpadala na sang formal nga komunikasyon si Negros Oriental 3rd District Congressman Arnulfo Arnie Teves sang 2 ka bulan nga leave of absence sa House of Representatives. Sa sulat nga na-address kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, ginpabutyag ni Teves ang dako sini nga pagkabalaka sa iyang nga seguridad kag subong man sang iyang nga pamilya. Ginpasiguro naman ni Teves nga magabalik ini sa trabaho sa tiod nga masigurado na sini ang ilang nga safety. Si Teves ang ginatudlo nga mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo sadtong Marso 4. Sa piyak nga yara ini sa Amerika, agod nga magpabulong kag tubtob sa karon, wala pa naibaluan kung sa diin na ini. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Holiday subong sa Negros Oriental sa lubong ni Governor Ruel Digamo. Libo-libo ang nagpakita sang suporta sa pagdulong sa gobernador siya ulihi nga palahuwayan. Libo-libo ang nagtambong sa lubong ni Governor Ruel Digamo. Halin sa Kapitolyo sa Dumaguete City, may libre nga sakay ang series bus sa tanan nga ma-attend sa lubong sa Banwa sang Shaton sa Negros Oriental. May mga nagmarcha, may mga nagsakay sa mga salakyan, samtang ginaupda ng lungon sang gobernador pakadto sa simbahan.
may mga naka-t-shirt nga nagapanawagan sa hustisya para kay Governor Digamo. Pagkatapos ang misa, ginlubong ang gobernador sa ila pribado nga patio sa ilang balay sa tupad sang pansyon sa Ngiamay kag Utod. Ang kapulisan nagpalabot man sa ila pagsaludo sa ginpatay nga gobernador. Ang nalisdan nga pamilya sang gobernador wala man makapugong sa ila pagsinggitan para sa hustisya. Justice for Ruel Digamo! Justice! Justice for Ruel Digamo! Justice! Justice for Ruel Digamo! Justice! Kag sa good vibes, nagsugod na ang Sinigayan Festival sa Sagay City na magalawig tubtob sa Domingo para sa mga Sagaynon. Triple ang selebrasyon bangod sang nabaton nga international awards ang syudad kag sang isa ka Sagaynon. May report si Romeo Sobaldo. Basta gani makabati ka sa drum beats kag sang huli sa nagkalanayan ng mga musical instruments pareho sini. May parada. Ini na ang patimaan sang kapistahan. Liwat ini nga nabatian sang kahapon sa plaza sa Sagay City sa liwat na pagbalik ng Sinigayan Festival sa ika-27 nga tuig. Matapos ang 3 ka tuig nga pagpahuway bangod sa pandemic. Halos tanan-tanan nga sektor nag-upod sa parada kag well represented. Pati indigenous tribe nag-upod sa pagbukas sang kapistahan. Matapos may baluan sang guest speaker nga si Senator Francis Tolentino nga sang sinigid lamang ginkilala ang Sagay City sa Tourism Convention sa Berlin bilang top 2 para sa Nature and Scenery category kag the People's Choice Award sa Top 100 Green Destination Stories sunod sa senador. Makabig nga blessed ang syudad bangod sa bugay nga nahatag sa syudad kag sa pagtipig nila sa dunang manggad. Nakikita ko po Sagay is a blessed community. You are blessed. Palakpakan niyo po yun. Hindi po kagaya nung nararanasan ngayon sa Mindoro. We have a problem in Mindoro. 9 municipalities, including the municipality of Taytay, in Palawan, including the famous Verde Island Passage in Batangas, is now being contaminated by an oil spill. Pero kayo po, ang daming awards nandito po about marine life, about the environment given by the international community. Siguro po, yun ang dapat ipagmalaki natin. Sunod sa kay Mayor Narciso Javelosa Jr., makabig Thanksgiving ang kapistahan. Kaya magluwas sa award nga nabaton sa syudad, ang Sagaynon nga si Julie Oichat nga naging kampiyon sa 7 Continent Marathon in 7 days. Panahon inisulod sa mga opisyal sa pag-isa sang Sagaynon, pareos na lamang sa tema sa Sinigayan Festival 2023. We listen, we act together. To the people in our communities and listen to their stories, their problems and their urgent needs that must be acted upon promptly. Let us continue to join hands and work together with our unique Sagaynon unity to bring hope and make a difference in the lives of our people. We are reminded of the importance of community togetherness. The Sinigayan Festival is not just a celebration of our heritage and the bounty that Mother Nature has given us. It is also a testament to the resilience of our people and our ability to come together in times of need. Ginpangbuksan man ang mga festival villages sang syudad. Ang Taliambong Food Festival Village, ang Dagway Sagay Arts and Culture Festival Village, kagang Livestock and Poultry Fair and Exhibit. Sa Domingo, ang highlights sang kapistahan sang syudad. Kag amayad tong top 10 nga mga balita sa Isla San Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maiihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Magapadayon kami sa pagpangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.